nga balita. Modos todo lamon kag magpalipong-lipong. Sana all malipungan sa kabusog. Trending sa karon sa social media ang isa ka babahi nga kung sa diin may pinasahi ini nga estilo sa pagpangbudol. Sa Facebook post ni Rhea Ramirez Florentino nga isa ka manager sang Pancake House, iya ginsaysay ang bag-o nga modos nga ginahimo para makapanginto sa mga restaurant sa Laguna. Gasulod ini sa mga restaurant nga mag-order sang madamo nga pagkaon. Kag ginarason sini nga ginahulat niya ang iya nga bana, kag ang bana niya ang magbayad sa iya nga gin-order. Apan sang maubos na ang iya gin-order nga pagkaon, golpe na lamang ini magpalipong-lipong. Agod hindi na pagpabayaron sa iya nga ginkaon. Ginkilala ang suspect sa kay Rosette C. Bartolome, 24 anyos. Maliban sa Pancake House, nabodol man ni Bartolome ang Max's Chicken House. Sa subong, ara na si Bartolome sa kustodiya sa mga kapulisan. Agod, pangatubangon ang nasambit nga reklamo. Madam, salamat sa idea, madam. Kay karon ako mamukbang, kakunara ng balaydan, mapalipong-lipong man. Pwerte kabaghak. Nag-order sa damo-damo nga pagkaon nga daw na soup ayan, isa kasi mana nga wala nakakaon. Daw sungak-sungak si madam. Gani kung gusto ka magubod sa akon nga magmukbang, isa gid ang kinahanglan, dapat sagad mag-acting para hindi kita mabuking. Ang iban sa inyo mamba, di patawaron. Tagaan sa second chance. Anong second chance? Kapilay na laging himo nga mangbudol. Kung ginagutom, mangayo sang pagkaon, hindi kay manginto, kag mangmodos kay mo ya. Inano? Daw sungak-sungak lang? Amo na nambay na, best kan mapresuhan, sige lang. Best kan ara sa reyas, sige lang. Basta importante, daw mabosdik man ang tiyan.